Maayong hapon Western Visayas kag Negros Occidental, lalaking biktima sang pagpanglabo kag duha sini kautod patay matapos makabunggo ang ila ginasakyan nga tricycle sa nasugatan nga salakyan samtang padulong sa ospital. Si John Sala nakatuto. Makita sa video ang mga salakyan kay bulbado sa aksidente sa dalan. Mayara pa sang tawo sa idalom sang isa ka salakyan kag may mga rescuer. Ini ang sitwasyon sa nagluntad nga aksidente sa Barangay Rumbang, Pototan, Biyernes ang hapon. Ginaligan nga nag-overtake ang isa ka tricycle sa isa man kasalakyan kay nakabunggo sa nagasugata nga pick-up. Head-on collision. So sa impact nga ni ang driver dito naglupad. Amo tong isa nagtatupa sa isa nga gasundod sa ila. So unfortunately, two of the victim was pronounced dead on arrival. Sakay sang tricycle ang tatlo ka mag-utod. Ang driver nga si alias Rien, si alias Raymond kag si alias Raymar. Mga residente sang Barangay Abangay sa amuman nga Banwa. Gideklarar nga dead on arrival sa ospital sa Pototan sanday Raymar kag Raymond. Gidala pa sa ospital sa Iloilo City si Rien apang makaligad ang pila ka oras ginbawian man ini sang kabuhi. Antes ang aksidente, tuyo kung tanin nga dalon sa ospital ang 32 anyos nga si Raymar nga biktima sang pagpanglabo. Pila sa liog kagalimpuduhan ang naagom ni Raymar. Gintudlo sospek ang bayaw sini nga si alias Mike, 34 anyos. May pagginagawa isang binangon. There's a claim of self-defense or defense of relative. Kaya based sa information, nag-una ining biktima naton na ginlagas ang iya utod nga bae. So nakita sang bana. So, he intervened kag naagaw niyang binangon. Gilayon nga nadakpan ng sospek. Payag sini, nagpadulong si Raymar sa ila balay nga hubog. Ginpanglala sini ang linya sang kuryente. Sang ginsaway sang iya asawa, dira na nagluntad ang pagbiray-say tubtob nga nagkuha sang binangon si Raymar sa iya balay. Ginlagas na ka binangon. Antip nga labuon, tigin tambagan ko. Naagaw sini ang binangon kag ginlabo ang iya bayaw. Handa man ini nga atubangon pananglitan nga may ipasaka nga reklamo. Nagpaiway nang magpa-interview sa news team ang pamilya sa mga biktima. Apagin pahayag sa mga ini nga hindi na sila magpasaka pa sa reklamo batok sa sospek. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.